Katulad ni Kristo, nanaog siya gikan sa langit, nag-ubas ang iyang pagka-Diyos. Kag nagkaridiri para lang sa kaluwasan sang katawan. Kung kita man mag-aubas sa aton pagkatawhanon, kita man makadangat sinang ginarian nga wala sing katapusan. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kung pagsiding sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros, Occidental Philippines. Ini siya ang Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa aton nga pagtuon sa atong eskwela sa Batika. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang masunson nga host sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Kagyari ang akong duwa ka mga bisita, inyo na ni siya nakilala mga kauturan. Kaysa nagligad ng mga panahonan, amon man na siya diri, ako na na siya diri. Na-invitar sila nga duwa. Kagang ako noon ay pakilala sa inyo. Isa sa atong mga CIs, mga clinical instructors diri sa School of Nursing. Wala sang iban, si Ma'am Bexel Rose Ballega, Hori, originally coming from Sambuanguita, Negros Occidental. Apang nagtiner na siya diri sang sobra na 20 katuig diri siya. Nag-graduate sa iyang nursing, nakapasar sa board, diri naman diri na siya subong nagapuyupot sa iyang familia. Kag-isa siya sa aton mga faculty, aton mga professors diri mga kauturan. Ma'am Bexel, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor, kag mayong adlaw sa tanan nga nagapamati sa amon nga programa. Nagapasalamat ako nga anya na usab ako nga maga-impart sa pulong sang Ginoo. Yes, mga kauturan. Kag ikaduha nga akong pakilala sa inyo. O okay man, taga Dumaguete, Negros Oriental man, apang nakapangayaw sa Luzon, nakapangasawa sa isa ka Tagala, pero nagbalik diri sa Bacolod mga kauturan. And just recently, ari si Sir Jared Macalipay. Siya isa sa aton mga professors sa School of Theology. At the same time, siya ang tatay sa mga aton mga dormitorian. Din siya sa men's dormitory diri sa CPAC. Sir, Pastor Jared, mayong hapon sa inyo. Mayong hapon, Pastor. Mayong hapon sa tanan ng mga nagasunod sa aton nga programa. And happy Sabbath. We would like to welcome you. And dako ang aton nga pagpasalamat sa Ginoo nga sa atong pagtuon subong another wonderful insights and lesson that we will be learning sunod karon na Sabado. Yes, thank you, good ma'am Bixel and Sir Jared sa inyong pagbaton sining invitation. And I know ang ginugid mga panalangin, magpakamayo sa atong discussion. So I am excited sa mo na Bixel and Sir Jared sa atong leksyon subong. Ang title sa atong leksyon, Dying Like a Seed. Okay, ang pagkapatay, ang kamatayon katulad sa bini. Okay, apang sa hindi pa, ako nanay pasalamatan, ini ang aton nga mga more or less 4.6 subscriber thousand, okay? And then ang faithful gid nga viewers naton weekly hindi magnubo sa 2,000. And it is increasing. So praise God kay ang aton nga target audience mga Ilonggo lang. So we cannot expect by the millions. Okay, but nevertheless we are serving our Ilonggo audiences. Kag mga kauturan from Mindanao, sabi na sa Southern Mindanao, diri sa Western Visayas, sa Luzon,
kag sa bilog nga kalibutan. We have subscriber kag mga viewers throughout the world. Amen. Hakon man ginapasalamatan, hini ang aton nga mga sponsors nga without them, daw mabudlay gin magpadayon ang aton radio program, kag ang aton nga pag-maintain sa aton nga studio diri. Ang mga mag-asawa nga Juan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Mark and Merel Mendoza, Junjun Luciano Jr. and Goldie Juligi, Roland and Ninita Dapat, ang mga magulutod Jenna Federo Ilumar, kag si Sir Alex Federo, kag ang mga magulutod Marlene at Jimmy and Anilitrino. Ang Diyos magapakamayo sa inyo amon ng mga sponsors. Hara kita sa Radio Bandera every Friday evening 8:30 to 9:10 sa aton diri sa Radio Bandera sa Western Visayas. Araman kita sa Hope Radio, Southern Mindanao, Southern Santos, kag sa Southern Negros, sa Hinubaan mga katuran. Araman kita sa Hope Radio. Ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa magbasa si Ma'am Bixel sa aton sa Zaran nga sa lawulon karon si mana aton na iduko aton mga ulo. Sa siningation Ginoo, yari kami nagapasalamat sa imo. Nagatibong, nagatuhaw sa amon mga tingog. Nga tani Ginoo, ikaw magpakamayo sining amon nga pag-discuss karon. Agud to ang amon nga mga nagasunod, nagasubaybay, nagakuha sa mga idea sining amon discussion mangin will be blessed kag may pagpakamayo nga mabaton namon sa sinigid nga simana. Salamat nga imo ginsabat amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. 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 Yes. Sige, Ma'am Bixel. Basahon naton sa Juan 12, versikulo 24, nagasiling, sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, kung ang binato sang trigo hindi mahulog sa duta kag mapatay, nagapadayon ini nga isa lamang, apang kung mapatay ini, nagapamunga sing madamo. Amen. Kanami, mga kauturan sang essence sa atong teksto subong. Ma'am Bixel and Pastor Jared, ang aton nga leksyon halin sa kaanggid-anggid sa analogy sang isa ka binhi sing sa kasid. Nga ang isa ka binhi, kung hindi nimo kwaon, hindi nimo pulakon, kung hindi madagdag siya. Kag kung hindi nimo siya malubong. Kung hindi siya makadagdag sa duta. Okay, of course, may gamay nga paghulat. Kaya hindi man na magtubo immediately. So it will take days. But nevertheless, mabuwi na siya. Okay. Ang isa ka seed, mag-produce siya, mag-multiply siya by the hundreds. And that's the analogy of our study this evening. Ang aton pagkamatay dira sa kay Kristo, samtang kita nagatubang sa atong mga kapipitan, kagaton mga kabudlayan. Ang aton nga Sunday election, ako announce Sir Jared, submission for service. Sir Jared, ang teksto sa Pilipos 2:5 versikulo 8, nag-mention, let this mind be in you, which was in Christ Jesus. Ano ni sir ang punto diri? Ano ning essence diri? Anong ginhimo ni Jesus? Yes. Yes, Pastor. Nami kayo, no, dira sa Philippians, sa Pilipos, Kapitulos 2, 5 to 9, na it emphasizes, nag-emphasize siya nga we should have or we have to develop the mind like that of Christ. Yes. Yung mindset ba? Yung mindset na Paul emphasizes also here na when He came sa duta, sa aton, for us to be saved, He took the form of a servant. Yes. Wala choice, Wala. servant. Wala. Again siya, he doesn't expect even higher or minimum Yes. wage. Ang iyang mind is, ang Serve. mindset niya is to serve. Yeah. Because the very purpose of that is to save men. Yes. So, amon ang gusto sa atong lesson nga, sa atong nga panglakaton, sa atong pagserbisyo sa Ginoo,
we should have the mindset of Christ. Yes. Na wala na sang rason despite of the crucibles. Yes. There is no yung complain, yung wala murmur, na. wala na siya dapat. Yes. Ano lang gid nang yung total surrender and service to the Lord. Yeah. That is what Christ has done for us. Sir, kanami sa imo nga punto ba, inang punto nga let this mind be in you. Nga si Jesus when He came, wala na second thought. Ang iyang mind is already closed. Nga He will be coming to serve as a servant. So wala siya kapabot kang mag-boss siya. Wala siya kapabot kang mag-master siya. Kay a servant does not expect any return of their services. Yes, so amo na siya. That's why wala siya ka-complain whatever is the outcome of his service. Kay ang iyang mind is fixed on serving. Yes, ma'am. Pastor, in follow-up ba sa inyong ideas, sa inyong point, ang ako nahuna-huna is, si Jesus may right. Kung servant ka, wala ka rights. Ang imuhang obrahon, you work, you serve, kay amo na imong job description. Jesus, may right siya. Siya ang atong creator, siya ang atong redeemer, siya nag-ubra sa tanan, may right siya nga hindi siya matao sa kalibutan, may right siya nga hindi siya mag-suffer. Pero ginbaliwala niya. Amen. May ara mga punto, mga kauturan nga may mga rights kita. Pag kisa sa madamo nga mga beses, ang atong rights among kapalayo sa aton sa Ginoo. No? So sa kay Jesus He has all the rights. And who are we? Nga ano nang tanong nga mag-complain kita. Kag magtindog sa aton nga right nga bala mo kinaun sa basta kay matindog ko sa akon nga akon nga katungod sa akon nga right. Mga kauturan kanami ma'am kag Pastor Jared nga si Jesus ginkuha iya ina nga katungod. Ina nga right. Ginbilin niya sa langit. Kag nagkari siya without even a right nga iya tindugan. That's why sayang pagkadto diri He died even at the death of the cross. Do you have something to add? Yes, Pastor. Ang atong lesson matahong kaayo because it gives us again another insights. Bilang nga tao, no? We should not think about our position. Especially when we are doing the service of God. Because in the mindset of God, it emphasizes atong lesson na He took the form of servant, of a servant. Ikadua, He was obedient until up to the point of death. And then ang ikatatlo dira din pakita, Pastor, is because of that, God exalted Him. Amen. So aton makita man sa aton dira, it's not the world or it's not our employer who will give us satisfaction later on. When we develop the mind of Christ, it is the Father, it is God who will give us reward. Amen. Unlimited reward. Yes. Thank you, Kid. Isa pa gin Ma'am Bixel and Pastor Jared, ang aton punto bla, nga sa aton pagalagad sa Ginoo, i-remove naton ang aton worldly nga mga profession, aton worldly nga mga trabaho. Or forget about your being a doctor. Yes, Pastor. Forget your being an engineer. Forget your being a businessman. Forget your being rich individual. Sa pagalagad sa Ginoo, we are all equal. That's why kadamos ang problema. Kay tiga touch gyapon doktor kuya, manggaranon kuya, milyonaryo kuya, ikaw yang janitor ka lang. Na ti sa sulod sang simbahan, ara gyapon ang gamhon. Ang gamo, it is because ara gyapon ang aton nga master spirit authority. But if everyone will think that he is a servant, regardless who he is, umutong ambal mo ma'am, nga si Kristo may right, pero ginbayaan niya, ginbilin niya. Kabay pa amo man na sa aton. Kung sino man kita, elder man kita, ano man atong posisyon sa simbahan, ibilin ta kada Sabado ang aton worldly position. And remain and be like everybody. We are all brothers and sisters. And then at the foot of the cross, the ground is level. Yes,
dying comes before knowing God's will. Yeah. Ini siya, Ma'am Bixel, nag-mention about kinabang when we renew our mind. Yeah. And then, the only way we can learn about spirituality when we have our minds tuned spiritually as well. Kaya kung ang aton mind carnal, we cannot know more about the truth. Yes, ma'am. Yes, Pastor. Pareha ba sa seed? Mm. Nga paghulog sang seed, ara siya sa dalom sang duta. Yes. Wala siya kabulong maano siya. Yeah. Mm. Either mabuhi siya or hindi. Yes. Oo. Sa dira nga mapatay ikaw, I mean, kuhaon nimo imuha nga kaugalingon mga kauturan kag mapaabot ka sang will sang Ginoo. Dira nimo mabatyagan nga amo ni gali ang best para sa akon. Amo ni gali ang gusto sa Ginoo nga obrahon ko. Kay kung hindi na naton dili naton na obrahon, ang ato lang kaugalingon magsalig kag gihapon sa imong nga kaugalingon, Pastor. Kay dili nimo balaan ang will sang Ginoo kung maano ikaw. Pero kung mabalaan nimo na through Lord, I surrender. Amo na mga kauturan sa dira nga i-accept nimo ang Ginoo, i-surrender mo gid. Kag kung hindi nimo i-surrender imong nga self, sa gihapon magsalig ka gihapon sa imong kaugalingon. Yes. Sir Jared. Yes, Pastor. Yep. Tahong ang gin-share ni Ma'am, no? It is submission to God is a requirement. It is a prerequisite. Nga dira nato mabalaan ba nga how we are loyal and faithful sa Ginoo despite of the crucibles. Gin-mention man dira sa atong lesson nga naay mga panahon nga we die in Christ pero not totally because we have this yung mga Harapang carnal nato nga mga pangunauna. pangunauna. But our lesson mentioned also nga unless we surrender it all, Yes. unless we give all, Yeah. we will not understand God. Unless we die. Yes. Unless mapatay kita sa aton tawhanon nga mga batasan, sa aton tawhanon nga karakter, we cannot know more about Jesus. That's why nakahibalo kita, ma'am, kag sir, nga si Jesus, amo na siya. Kung wala siya nagpakamatay sa cross, we cannot understand more about Jesus, ang iyang sacrifices. So, amo man ang ginapaabot sa Ginoo sa aton, nga we have to die of ourselves for us to be able to know the will of God. Yes, ma'am. Ang isa pa, Pastor, kung ano ang ginaobra ni Ginoong Hesus sa atong Ginoo, dapat may time po ta nga ato po na siya nga ma-experiensyahan. Yes. Kaya kung hindi mo na siya ma-experiensyahan, you will also never know kung sino ang Ginoo. Yeah. Nga amo galing ginabatsyag ni pag mag-fasting. Yes. Amo galing ang ginabatsyag sini pag Oo, kung binabiay ginabiyay ka, ginabuli-buli o ka. ginabuli-buli ka, paano ka mag-respond dira? Yes. Paano nimo na siya atubangon ang palain sa imong nga buot? Like how Jesus did. Yes. Yeah. So not until nga imo na siya ang experience siya, not only knowing sang will sang Ginoo, i-experience man ang iya nga Yes. kabuhi. Yes, Pag ma-understand mo who is Ganun, mga kauturan, we are speaking about crucibles sa sining quarter. Ang aton kapipitan, ang aton mga kabudlayan, na aton ni sila ma-overcome, aton ni sila masugata, mga kauturan, with success. Kung we have the Spirit of Jesus. When we have the mind of Jesus, nga ginbayaan niya, nagpakadto diri, nagpakamatay, and then ang iyang una-una, nga hindi siya boss, kundi servant siya. And all his life is serving. So, amo man na mga kauturan, we can become successful sa aton nga mga crucibles when we have to die ourselves, mapatay kita sa aton kagalingon, kag may spirito kita ni Kristo. Hari kita sa aton Tuesday. Ano ni Sir Jared, ang idea of we are willing to listen, maminaw, mamati sa Ginoo. Taho mini Pastor, no, sa aton nga Tuesday nga lesson, willingness to listen. Aton na mention kagina or we have discussion kagina nga ang pagpamati lain sa when we listen it is different from hearing. No, ang lesson naton nagahisgot sa story ni Samuel. You see, it is very clear nga ang mga anak ni
Eli. ni Eli, si Hophni kag si Pinehas, wala gid sila namati sa Ginoo. In fact, they did not only listen to God, nagdala pa sila ng mga sala Yes, mismo sa templo sa Ginoo, bringing harlots and getting offerings sa mga katauhan. And that resulted na ang ilang kasing-kasing very hard to the point na descendants man tani sila ni Priest Eli. They belong to the family of priests. But it is ironic lang no nga wala sila kabati sa tingog sa Ginoo. Yes. Unlike kay Samuel nga gin-offer lang siya dito, but the point is nga God will really work sa tanan nga mga tao who will surrender and submit sa iya. Yeah, kag willing to listen. Willing to listen. Yes, ma'am. Isa sa mga pamaagi, mga kauturan, nga aton makuha ini, aton makinabuhi ining willingness to listen. Sa dira nga magbasa ka sa aton nga Biblia, we are not only reading, wala lang tagabasa, kundi pamati ka. Hindi pwede nga magbasa ka sa Biblia pagkatapos na. Take time to, anong butsing ganon sini para sa akon kabuhi? Ano ang mensahe nga buot sa Ginoo nga ipahatag sa akon? Kag paano ko ni ikinabuhi? Amo na ang pagpamati, Pastor. Hindi lang nga pagguwason mo lang sa pihak ni mga dalunggan. You have to listen using your mind. Yes, with Understand. understanding. Yeah. Yeah, amo na mga kauturan nga sa aton pagbasa sa Biblia. Kadamo sa mga tao, Sir Jared, Ma'am Bixel, nga nagtapos ko ng Biblia, basa halin sa from cover to cover. Pero ang batasan na mo lang yapon, it is because they failed to listen. Yeah. Because every time we read, we are listening God's word. Kahit yung Biblia, pulong na sa Ginoo. Na, di ginabasa ta, pero nagapaminaw ta, nagapamati ta, with understanding. Yeah, ari kita sa self-reliance. Okay. Ini naman ang case ni Eva, Sir Jared. Ang atong leksyon nag-mention nga sa iba, wala nagdua-dua when God instructed them nga hindi ka mo magkaon. Galing ang problema kay Eva. Kay iya ginkuha ang responsibilidad nga nagasalig siya nga he can manage sa iyang kugalingon. Oo. Ano ni Pastor, amo na yung pinaka delikado nga butang kung hindi naton bantayan, it will also be, or we will also become victims of this. Yung pagiging self-reliant. We believe too much sa aton self that we forgot of trusting God. And that is where also ang natong gahambal dira nga submission to God's will can be undermined as we rely on our own strength. So amo ni, instead of listening to God, namati si Eve sa iyang self. Kaya ko ni, or pwede ni siya, mahimo. Amo ni ginhambal sang serpent, I will become like God. You see? So, it also reflects also sa kay Paul ba? Kay Saul. Nga, daw mo na kay siyang parang very hard. He is in a difficult situation. Yes. And as a king, parang, remember, I am a king. I have to do something. Have to do something because it's already 11th hour. 11th hour. Nara ng kontra. Ng kalaban. Nara ng kalaban. And siya ang leader. He has all the rights. Yeah. Tapos, ang feeling niya, talagang he has to do an action. He thinks about self-reliant than submitting to God. Yes. And amo nang hitabo nga, instead of waiting, he believed on his own impulse. Yeah. Nagsunod siya. To, amo na siya. Nga ginabalan siya ni Samuel, so lulat ka sa akon. Yeah, 7 days I will be there. Di pagka 7th day, daw wala pa. Oh. So, wala gid siya kahulat. Bisan pila na lang ka minuto. Kag gin kamandya, bidaladi ang offering. Kaya ako ang mahalad, kaya wala man si Samuel. Tapos siya halad after 1 hour, ara na si Samuel. Gamay lang gid nga paghulat. Ang punto, Ma'am Bixel, is that ginassume niya. Ara ang pagsalig sa iya nga. Anyway, hari man ko, may authority man ko. Yes, ma'am. In follow-up sa kay Sir Jared, may mga time sa aton nga kabuhi nga sa dira nga hatagan kita sang responsibility halin sang Ginoo, especially doing sa ministry sang Ginoo, Pastor. Sa dira nga naobra naton nga wala ta nag-submit sa iya tapos successful. Sa daso naman amo manggihapon ang ginaobra mo. Mabatyagan mo na mo nga ay no need na ko gali nga
pangayo bulig sang Ginoo. kay kaya ko. Kay kaya ko na. Sa dira nga ma-develop na sa aton nga tagipusoon, may possibility gid nga sa in the future madagko man ang responsibilidad ihatag sa Ginoo sa imo. Hindi ka na mag-rely sa iya. Yes. Kay imuha na daw na practice mo na balanga. No need na ko kay kaya ko na. Kaya ko na. Kaya ko na yan. Kaya kaya ko nga nito. Iba. Oo. Ini, kaya ko nga ni kagapon. Why not today? Amo na siya. And that's what happened to iba kag kay Saul sa aton election. Yes. Sir Jerry, do you have something to add? Yes, Pastor. Yes, yes. Ang atong lesson also speaks about the mindset of Saul. Oo. Ang una-unang mindset ni Saul is nakita niya, I saw. Mm. And then it resulted to his statement sa iyang words. Hambal ni Saul, I said. I said. Oh, na-pressure naman siya. Amo na itong buhaton. And then later on, it resulted to I felt. But it all started to the mindset, yung mind ni Saul. So had it been nga nag-think siya about crimes, hindi sa iya nga pagka-king, they could have win the battle. Yes, oo. Kaya kung isa, Sir Jared, do may rason na Saul, kaya do balas ka damo ang Palestinian mo, sila jutay lang. But yet, wala sa kay balo, nga he has just been anointed to be the king. Bago lang siya napilihan, bago lang siya na-anoint ni Samuel. And God, and Samuel told him that God is with you. Ikaw ang Savior, sining mga katawan sa Ginoo against the enemy surrounding the Israel. Nalipat siya. Kaya daw na-overwhelm na siya sa iyang authority. Grabe ang kadamo sa kontra. Kasi niya, kare naman ko, na-ordain naman ko, why not do it? Ma'am, Big Sel, ano na yung Thursday substitute sa mga Pastor. problema natin? Sa aton nga kabuhi mga kautoran, hindi ginaton malikawan ang mga problema. Bisan kon kini mga problema wala ka katabo pero we worry about it. No? So sa dira nga daw hindi na nimo makaya ang atong ginaobra, ang aton nga pamaagi. Yeah. Nang mag-shopping ka, mag-inom ka sang hindi maayo nga ilimnon, magbakasyon ka, i-block nimo imo nga problema, baw pagbalik mo, ara lang siya gihapon. Gani ang iba daw naglala pagid. So amo ni atong way nga i-substitute naton ang atong Yes. crucible. Pero atong hambal sa aton nga leksyon, surrendering to Surrender. Jesus. Kay hindi gid kita kung sa Cebuano pa di kita kakyas. Yes. Hindi kita kalingkawas, hindi kita ka-eskapar. Sining aton problema kay Sir Jared, ang ako natunan, ang Christianity is a religion of suffering. Ang aton Savior nag-suffer. Oo. Ti kita man nga mga Kristiyanon, nag-suffer mo. Ari kita di sa kalibutan mo, nga owned by Satan. Satan claimed this world. Yeah, but the only way to be victorious is to have as mindset just like of Jesus. Nga, hindi tanin mabayluan atong suffering sa pagbakasyon, kung may problema ka sa imo bana, sa imo sawa, divorce Bilisan mo, mo. biyahan mo, mangita ka bago, the more you have problems. Yes, sir. Yes, Pastor. Nami kayo no kasi ginhambalan ta diri nga there is always this tendency sa tao to find something i-blame niya ba. Yeah. And then as a substitute. Mm. Hindi kanya mag-ako ang tao. Even sa panahon ni Eve, when God asked, where are you? Where are you? It's the woman. Yeah. It's the serpent. So we tend to really Blame others. blame others ba. It is a game where people enjoy. But somehow, our lesson directed us that instead of thinking as substitutes such as this, we have to think Christ as the ultimate substitute. Yeah, the only way. Yeah. The only way. Substitute si Christ lang gid. Mga kauturan, kami nagapati nga. Even though, siguro, wala ginamon mahatag ang tanan ng mga punto sa atong eleksyon. But we are very confident with Ma'am Bixel and Sir Jared nga nahatag namon ng the best nga mga leksyon nga aton makutlo sa sininga semana. And this would be enough for us to rejoice with God this week and share it during the Sabbath School discussion sa aton tagsa ka iglesia sa sining adlaw nga nagpahuway. Ako na lang pangayuan si Ma'am Bixel and eventually si Pastor Jared sa ilang last word, ma'am, sa atong election. Mga kauturan ang atong pag-submit sa will sang Ginoo
sa dira nga atong i-renew ang aton nga mga hunahuna. Sa dira nga aton nga dulaon ang atong value sa kabuhi, ang atong ginapatihan sa kabuhi, ang aton mga ginapang-obra nga feeling naton mga kauturan makaya naton. It is only through submission in Christ nga aton nga crucible makaya naton with peace of mind. Amen. Yes, Sir Jared. Yes, Pastor, sa mga kauturan nga nagtanaw subong sa aton nga programa, atong lesson, atong tandaan o atong bantayan, nagahisgot nga death to sin is the framework for the indwelling of the Holy Spirit sa atong kinabuhi. Not unless we die in Christ, we will never receive the Holy Spirit sa atong kinabuhi. Yes. Ikadua, if we do not experience death to sin, we will continue to live a life with self-centeredness and self-service. Yes. So aton na siyang tandaan mga kauturan, no, nga we should experience death to sin so that we can have this pure and with integrity of service to God. Yes. Mga kauturan, ang atong leksyon sa sininga semana is dying like a seed. Ang pagpakamatay katulad sang isa ka binhi. Ang binhi, mga kauturan, hindi siya magtubo unless ibari mo, ipapatyon mo siya sa dalom sang duta. The same mind with Christ. Si Kristo nagkari para magpakamatay. For you and me to have salvation. Kabay pa, mga kauturan. Nga ini nga mindset, ini nga panguna-una, ara man sa aton. Nga unless mapatay kita sa aton kalibutanon nga panghunahuna, kalibutanon nga mga karakter, we cannot be more productive, mga kauturan. And eventually, makasaka kita upod ni Kristo, upod sa aton mga hinigugma, bilog nga pamilya, dito upod sa iya sa walay katapusan. Amen. Akon pa nga ba yun si Sir Jared sa pagduko sa aton mga ulo? Magampo kita. Father in heaven, Lord, thank you so much for this wonderful lesson for this week that help us understand you more in our lives. Thank you so much, oh Father, for allowing Jesus Christ to be our example. It is our prayer that all of us will have the mind of Christ in us so that we can serve like Christ. Oh, loving Father, we may not know everything in this world, but we believe, oh God, with your faithfulness to us, that you will open the windows of heaven, that as we continue to study your word, you will help us understand and discern what is right and what is wrong. That we have a God, oh Father, who provides our needs and who solves problems, especially our crucibles. Thank you so much, Lord, for your comforts and for your guidance. Please forgive us from our sins in Jesus' name. Amen.